Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Abril. Una, sa balita lokal. Ginpakaka sa pwesto ni President Ferdinand Marcos Jr. ang principal nga nagpaubas ang toga sa ilang estudyante sa ilang end of school year rights ng Abril 15 sa Colonel Ruperto Abellon National High School sa Lawan, Antique. Iniamo si Venus Divinia Nietes. Suno kay Presidential Communications Office Undersecretary and Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ang presidente mismo ang nagmando kay Department of Education Secretary Sonny Angara nga pahalinon sa pwesto si Nietes kasunod sang insidente. Matandaan nga mismo si Lawan Antique Mayor Acer Baladhay ang nagpanawagan sa Department of Education nga pangitaan na sang paagi agod nga mapahalin ang kontrobersyal nga si Nietes. Patay ang anay alkalde sang Kalibo, Aklan, kag veterano nga journalist na si Johnny Dayang matapos gintiro sa sulod sang ila balay sa barangay Andagaw, Kalibo, Aklan. Suno sa investigasyon natabo ang krimen pila ka minutos lang ang nakaligad sa nakatapos kaon sang iya paniapon ng 79 anyos nga biktima. Igo sa liog kag likod ang kabangdanan sang kamatayon sini. Antes ang insidente, ginpahayag nga makapila ka beses na nga nagpa-blotter sa pulis si Dayang bangod sa ginapahayag nga may mga armado nga mga individual nga nagapanilag sagwa sang ilang nga balay. Sa balita nasyonal, ginpasakaan sang kaso nga qualified human trafficking siya ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Ginfile sang Department of Justice o DOJ ang non-bailable nga kaso sa Angeles City Regional Trial Court sa Pampanga. Kasunod sang ginaligar nga involvement ni Roque sa ginraid nga Philippine Offshore Gaming Operators o Pogo Hub sa Porac sa Amuman nga probinsya. Lakip man sa ginkasuhan, amo si Cassandra Ong kag 48 kaiban pa nga ginaligar tag-iya. Opisyal, kag nagapanguna nga mga empleyado sang Whirlwind Mother Company kag Lucky South 99 Pogo o Philippine Offshore Gaming Operator. Nagpasaka sang panambungon nga inciting to sedition ang National Bureau of Investigation batok kay former presidential spokesperson Harry Roque kag vlogger nga si Claire Maharlika Contreras may kang tanan sa ginbansagan nga polvoron video. Sa among nga video, makita ng lalaki nga nagagamit sang droga nga ang itsura amo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. apang ginatag sang NBI nga peke ini. So malinaw po ha, ang pagsampa ng kaso nila walang kwenta. Pero sinampa rin nila yan dahil inaasahan nila na matatakot kami ni Maharlika na ititigil na namin yung bangag, ngiwi. Eh hindi po. Sa balita international. Nagtaliwan si Pope Francis sa edad nga 88 anyos kag nagtapos ang iya 12 ka tuig nga pagpamuno sa simbahang Katoliko. Ginbawian ini sang kabuhi sa iyang apartment sa Casa Santa Marta sa Vatican. Antes na patay, na-admit pa sa Gemelli Hospital sa Roma si Pope Francis bangod sa pneumonia kung sa diin nagtinir ini sang 38 ka adlaw bago nakagwa para magpaayo. Naibaluan nga inailiher nga Santo Papa si Pope Francis kung si George Mario Cardinal Bergoglio sang Argentina sang 2013. Sa balita sa hinampang, nagdaog ang former 4th Division World Champion kag longest reigning boxing title holder sang Pilipinas nga si Donnie Ahas Nietes sa iya 11 nga pagbalik sa ring sa sulod sang halos 3 ka tuig. Ginlutos sang 42 anyos nga boksidor ang kaangay man nga Pinoy fighter nga si Miller Alapormina nga nagaedad sang 27 anyos. Sa anom ka round nga sambuwa sa Parañaque City, nagtakop ang hampang sa unanimous decision sa score nga lonsay 59-55 pabor sa former champion. Nagsaka na ang professional boxing record ni Nietes sa 44-2-6 nga may 23 ka knockouts. Katapusan nga nakahampang si Nietes sang tuig 2022 kung sa diin nalutos ini via unanimous decision sa world title rematch batok sa Japanese rival sini nga si Kazuto Ioka. Sa balita sa entertainment.
Napatay ang ginbansagan superstar kag national artist for film and broadcast arts nga si Nora Honor sa edad nga 71. Si Nora ukon mas kilala nga Ate Guy ang unang artista nga babayi nga nagdaog sang International Best Actress Award sa Cairo International Film Festival para sa pelikula nga The Flor Contemplacion Story. Siya man ang nagaisahanon nga Filipino actress nga nalakip sa 100th Centennial Honor for the Arts na ginhatag sang Cultural Center of the Philippines sang 1999. Ginkoronahan ang Ilongga Beauty Queen nga si Alexi Caimoso Brooks bilang Miss Echo International 2025 nga ginpatigayon sa Egypt. Si Brooks nga tumandok sang Leon ang katatlo nga Filipina nga nagdaog sang corona kasunod nanday Kathleen Paton sang 2022 kag Cynthia Tomalia sang 2018. Alexi May Caimoso Brooks, Miss Eco, Philippines! The winner of Miss Eco International 2025 is the Philippines! Imo na batigaan ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Abril. Masunod na ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Mayo.